Manda mo nga salamat Bumbo Brian kag Bumbo Jomar sang ini kagayunan nga ginhatag niyo liwat sa aton nga mga pumuluyo no partikularmente sa mga nagakinahanglan sa dugo. Nagapasalamat ni kita una sa Bumbo Radio Philippines sa Tagdumalahan sang ini nga bantog number one nga radio station. Kag sa imo pamangkot kung kamusta ako, I feel very happy. No? I feel very elated na makita ko bala ang kadamaan sang mga ari diri subong ang ila tinutuyo amo nga magbulig. This is the time and the moment nga kinahanglan na mag-ugyon kita. Hindi lang sa mga butang nga ayhan na kalipayan sang iban, kundi bisan gani sa mga pagsakripisyo kag mga pagbakho sang iban nga tao. We know that every time we donate blood, we save lives. And every opportunity to donate blood is an opportunity to save a life. Kag sa inyo, no, sa Bombo Radio, ini nga kahiwatan annually, which is marked by a nationwide movement, is an affirmation of your company's goal of ensuring that humanity will be helped. Kay ang serbisyo publiko sa inyo nga pagbalita, sa inyo nga paghatag sang importansya sa mga dalagko ng mga sugilanon nga nakalanabo sa palibot is one good thing, but to do something that will change lives. Imagine ha, kabuhi isang tao ang nagsulanunan ta diri. And if you do extra steps towards realizing that particular objective, that particular goal, it just shows the kind of spirit that you and your company have. So nagapasalamat din kami kakabay pang mapadayon ini nga buluhaton together with the Philippine Red Cross Iloilo chapter sa pagpamuno ni Chairman Ramon Qualocsin in behalf of the Board of Directors nga ako man ang board secretary. Kapasalamat kita ko sa Bombo Radio. Kapasalamat ako sa staff sa Philippine Red Cross Blood Center. Inapamunuan ni Dr. Nolan Carlo Carrado kag sang iya sini nga mga staff kag sa tanan nga ari diri. Sa tanan ayhan nga ara pa sa guwa nga luyag pa magkari kadto kamo because this is a show of unity, a cause for the survival of everybody. Kung ako nga di pagabalikan si Hesus Kristo, ginula yang iya tanan nga dugo para masalbar ang katawhan, kita just a matter of 450 cc of our blood nga nagalatay sa aton nga mga kaugatan, hindi kita makadonar kay makahatag magpaambit para sa aton isig katawo nga nagkakalan sa bulig. So Bombo Radio, you are making a statement and this is a statement that we all support. Madamo gid nga salamat. Director lastly, magluwas na makabulig daw si Bisig Katawo. Anong bentaha si mo pagbulig mo kung makadulit ikaw kadu kami nagambal nga dila ko kay basin buhi na dugo ko. Of course, ini nga sugilanon na kisa mamangkot la ko sa tawo. Niko matiyag nga pila edad ko. Ambot lang kung nagasugid sa matuod o kung base gusto na nila nga intuod man ako. Na siguro ano sa mga mid to late 50s, no? Pero sa totoo, honestly, I am a dual citizen. I am a Filipino citizen and a senior citizen. I am 61, I'll be turning 62 this coming March next year. And I attribute ang akon nga state of health, no? Medyo mataas-taas na jutay aton nga stock shares of stock sa Sugar Regulatory Administration, no? may mataas-taas na jutay ang aton sugar pero controlled man. But I attribute my good state of health to donating blood sa aton dira nga mga pumuluyo, particularly sa mga kalalakinan nga daw nahadlok pa magdonar sang ila hamili nga dugo. Tandaan nyo niya, kita nga mga lalaki, halalang kita permitipon sang aton nga mga mahambal naton hindi manami nga mga nutrients sa lawas. No? Sagad kita inom, uric acid tagataas, sagad kita panumsuman, ang aton kolesterol, ang aton triglycerides gatalaas. Ang aton nga mga kababainhan, every month, Bumbo Brian, may safety valve na sila, nagaregla na sila. And part of that, nagagawa ang excess iron na kung sa diin nagakontribute na sa arteriosclerosis, excess cholesterol, excess uric acid, and other toxins nagagawa ang mga kalalakinan yan, nagasupot lang tanga nagasupot Bombo Jomar, no? Gani, sa pagdonar ta sang dugo, ako, kung kaluyan lang, my records sa Red Cross will show
nga